Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarang kayo malantaw sa Kekat Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Presyo sa baboy sa merkado nagsaka sang napulo ka pesos kada kilo. Governor Eugenio Jose Lacson kag 18 ka mga empleyado sa DILG nag-self-isolate matapos makaupod sa isa ka summit ang isa ka COVID-19 positive. Sa live test, mahimo mangin available na sa Negros Occidental sa Barason na bulan. Masobra sa 3 milyones pesos nga balor sang shabu nakuha sa Dumaguete City. Kag mga minor de edad na 14 anyos panubo hindi pa pwede makagwa pero naayari ini sila sa dalanon. Huya manta. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, ginaduso karon sa probinsya ang ordinansa nga naga-condone o kung naga-reduce sa tax kasubong man interest sa mga property owners para sa 2022. May pila ka mga landowners sino kay Attorney Rayfrando Diaz ang naghinyo paagi kay Governor Eugenio Jose Lacson sang tax relief. Nagsapol na ang Committee on Finance sa pagtalakay sang manginkaundan sang ordinansa. Suno kay Diaz, sa record sang gobyerno probinsyal as of November 2020, nagdangat sa 2.8 billion pesos ang tax delinquency o kunang dapat kolektahon sang probinsya. Ang ordinansa sunod sa provincial administrator ang nagatuyo nga mag-engganyo sa mga real property taxpayer nga magbayad kasubong man mabuligan sila sa ilang nga mga balayran. Isa sa ginalantaw ang mga mahimo bayaran anay ehemplo ang 20% sa kabilugan nga balayran kag ang nabilin pagabayaran sa sulod sang 24 ka bulan nga wala na sang interest. Hatagan man sang tsansa ang yadtong na auction ang ilang nga propiedad sang tion nga ma-redeem ini. Ang imo pagin nga condition nga dapat i-batunod or i-comply is that ang imo current tax baydan mo updated. Okay? That only covers 2020 mga delinquent. 2020 and before that. Okay? So, kung pila na siya katuig, amo na isumaho na siya and then amo na siya the mechanics that I described sa inyo. So, bayad ko quarterly man dapat sa 2021. Sa number 9, tatlo ka mga manunudlo kag isa ka LGU employee ang kabahin sa bago nga mga kaso sa COVID-19 sa Negros Oriental. 40 ka kaso sa COVID-19 ang nagdugang kahapon sa Negros Oriental. Anom diri ang sa Bayawan City kag kabahin diri ang tatlo ka mga manunudlo. Bay 5 naman ka mga bago nga kaso sa COVID-19 sa Dumaguete City, 3 sa Santa Catalina, kabahin ang isa ka LGU employee kag isa sa Sibulan. May 7 naman ka mga new recoveries kag isa ka bago nga napatay sa probinsya bangod sa COVID-19. 214 ang active cases sa karon sa Negros Oriental. Sa number 8, duha ka mga pulis ang Negros Occidental PNP ang nagpositibo sa COVID-19. Nadugaan sa karon sang duha ka bag-o nga kaso sang COVID-19 ang Negros Occidental Police Provincial Office. Ini ang una nga COVID-19 cases ang Provincial PNP sa tuig 2021. Ginpakamaayo sang PIO sang NOCPO nga si Lieutenant Abigail Donasco nga hindi lang pag-ipalayag kung sa diin na-assign ang mga pulis nga nagpositibo sa virus. Pero sila gin-quarantine naman suno kay Donasco. Gin-isolate man ang ilang close contacts nga pulis. Lunsay mga asymptomatic man ang mga pulis nga nagpositibo. Sa kabilugan, 40 na tanan ka personnel sa Negros Occidental PNP ang nalatnan sa balatian. Ang duha ka mga baugid lang nga nagpositibo, amo na lang ang nagapabilin nga active cases. Wala sang minor record nga napatay nga pulis sa probinsya bangod sang COVID-19. Sa number 7, 3.4 milyones pesos nga balor sang shabu nakuha sa babas operation sa Dumaguete City.
2 ka plastic cellophane kag 4 ka mga sachet sa suspected shabu ang nakuha sa operation sa PDEA kagabi sa barangay Banilad sa Dumaguete City. Arestado ang subject ng bypass nga si Ronald Hapon, 37 anyos. Siya ang ginakabig sa PDEA nga high-value individual kag madugay na nga ginamonitor siyang operatiba angot sa iya illegal nga transaksyon. Nagabugat sang tunga sa kilo ang nabawi nga droga sa suspect nga nagabalor sang 3.4 milyones pesos. Detained na sa karon ang suspect kag kaso nga pagsupak sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa iya. Ginakalipay isang Emergency Operations Center sang Bacolod ang pagbawi ni Presidente Rodrigo Duterte sang damlag pa nangin desisyon sang National Interagency Task Force nga nagatugot sa mga kabataan nga nagapang edaron GS tubtub 14 anyos nga makagwa sa mga lugar nga yara sa idalom sa Modified General Community Quarantine. Nagpahayag ang presidente sang pagkabalaka sa bag-ong variant ng COVID-19 nga na sa pila ka bahin sang pungsod. Sunod sa iya, mas maayo kung magtener lang gid-anay sa sulod sang panimalay ang mga kabataan. Damlag pa naghinyo man ang Philippine Pediatric Society kag Pediatric Infectious Disease Society sa IATF nga bawion ang nangin desisyon sini. Para kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical sa Bacolod EOC, dako nga bulig ang ginhimo sa presidente sa kampanya sa gobyerno para mapunggan ang paglaptas ang bag-o nga variant sa virus. Suno kay Sorongon, hindi pa dapat dalo ng mga kabataan sa mga mall kag iban pa nga mga pampubliko nga lugar, ilabi na may madamo nga mga tawo. Kay ini sila vulnerable, ini sila pwede magdala sang sakit sa atong mga balay, ini sila wala din sila strictly nagagamit sa mga minimum health protocol nato tungkol sa karakter nila nga bata pa sila. So patinirod na lang sila sa balay sa ila online classes, dahil lang sila na sa balay, kadamo sa mga innovative, creative nga pwede nato mahimo sa mga kabataan habang ara sila sa balay. Sa number 5, lokal nga panguluan sa syudad sa Bacolod nagatuyo og magbutang lang anay sa napulo ka mga vaccination centers para sa una nga batch sa mga bakuna kontra COVID-19 nga mag-aabot. Damlag pa may 22 ka mga lugar sa syudad nga ginpili ang Vaccination Council para himuon nga vaccination center, pero ginpahayag ni Councilor Renesito Novero nga luyag nila anay magsugod sa napulo lang anay ka mga lugar agud ba siguro nga may nagakaigo nga personnel nga ibutang diri sa kada center. Ang ginagakinahanglan sang isa ka vaccinator, verifier, recorder kag isa ka assistant. Kinahanglan man sang refrigerator kag power generator sa kada center. Parayon man karon ang kampanya sa mga barangay sa ilatag sa mga pumuluyo kung sino ang luyag magpabakuna. Tuyo sa syudad sa Bacolod nga mabakunahan ang 80% sang 2020 nga projected population sa Bacolod nga nagalabot sa 491,198. Ideally, 10 number might suffice. So ginapangita namon kay hindi man na magdululungan abot ang tanan nga mga bakuna mo. Yes, oo. So ang number of vaccinees gina-validate man na by way of our information drive kag registration. And at the same time, ang age level vary according to the vaccine. Sa number 4, saliva test sa Philippine Red Cross para sa COVID-19 ang mangin available na sa Negros Occidental sa madason nga bulan. Ini matapos nga ginaprubahan sa Department of Health ang amo nga isang test para mahibaluan kung positibo sa COVID-19 ang isa ka persona. Kahapon nagsugod na sa Metro Manila ang Philippine Red Cross sang saliva test nga mas barato pero accurate ang resulta kasubong sang RT-PCR test. Tag 2,000 pesos ang kada test. Mas barato ini kung ikumparar sa RT-PCR test nga tag 3,800 pesos karon sa biomolecular laboratories sang PRC sa bugos nga pungsod. Suno kay PRC Governor J. Halandoni, ila ginalantaw nga mahimo mangin available na ang saliva test sa biomolecular laboratories sang PRC sa Bacolod City sa maabot nga Pebrero 5. Mas mapos kag madasig ang proseso sang saliva test, bangod ang laway lang sang isa ka persona ang kinahanglan nga specimen. Pagsulod mo sa Red Cross, after you register, kung imo na turno, tagaan ka na sa medtech bag.
nga ara na ang imo nga barcode number. So may straw na siya. All you do is ma-spit ka lang din sa straw, dupla ka din sa straw, and then ikaw yan mismo ma-seal sina. Pagka-seal sina, ibalik mo sa medtech, of course, with the supervision ng medtech ni. Paghatag mo sa medtech, that's it. Sa number 3, ginhanda na sa karon ang kaso nga pasaka batok sa lima ka mga negrense nga ginaligar nag-misdeclare sa ilang nga pagpauli sa Negros Occidental. Sunod sa kay Provincial Administrator Ray Frando Diaz, ginahanda sa Provincial Legal Office ang mga dokumento kag iban pa nga mga kinahanglanon para sa pagpasaka sa reklamo nga falsification. Nalakip sa pasakaan sa reklamo sunod sa kay Diaz amo ang mag-asawa nga kagang ilang nga anak nga taga Pontevedra kag gikan sa United Kingdom kag ang taga-Sagay nga gikan sa Saudi Arabia. Sila ang nagdeklarar nga sila ang mga LSI suno sa kay Diaz. Ang ikalima ang malakip sa reklamo, ang taga-Cadiz City nga ginaaligar may ginlain sa iya nga BOQ certificate. Magapanabatman sila sa ilang mga pagsupak sa health protocols. Nakasulat na ang probinsya sa National IATF angot sa natabo para man madala sa ilaig talupangod ini kag makapatuman sa nagakaigo nga tikang para malikawan pa nga masulit. Samtang paborman si Diaz nga hindi anay liwat pagtugutan ang mga kabataan nga 10 anyos tubtob 14 anyos nga makagwa tuman pa katemprano sunod sa iya nga magkumpiyansa. Sa number 2, naka-isolate karon si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson kag ang 18 ka iban pa nga mga empleyado sa DILG sa Negros Occidental. Ini kasunod sa pagpositibo sing isa ka babae nga opisyal sang DILG Iloilo nga nagtambong sa drug summit sang Biyernes diri sa probinsya. Suno kay Attorney Ray Frando Diaz, ang gobernador kag ang 18 ka iban pa nga gikan sa DILG ang magapaidalom sa swab test buwas nga adlaw. Wala naman sa may malaing nga ginabatsyag ang gobernador suno kay Diaz. Ang mga nag-self-isolate sarang mag-quarantine sa Mambukal sunod sa provincial administrator samtang ginahulat ang resulta ng ilang swab test. Sa post ng DILG Region 6, may 23 sila ka mga empleyado nga nagpositibo sa COVID-19 as of January 25. Napatigayo na ang disinfection. Sa talatapan sa DILG Negros Occidental, ginpatigayon man ang pag-disinfect. Basta one of those who came over for the summit, she arrived shortly before lunch and went home in the afternoon. Kaya siya ang nagduhol sa certificate dito sa bahay. Pero tomorrow, yes, siguro Ma-test si Gov tomorrow. We'll see. With the 18 years. They will also be tested tomorrow. Wala din sa taga-capital other than Pedro. Why kami to usually nag-stay in out lang. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, presyo sang baboy sa merkado nagsaka sang napulo ka pesos kada kilo sini nga semana. Pati presyo sang manok nagsaka man. Ma-report si Barbara Mijares. Sang Lunes lamang nagsaka ang presyo sang baboy sa Burgos Public Market. 260 to 270 pesos karon ang presyo sang baboy gikan sa average nga 250 pesos sa nagligid nga semana. Mga napulo ka pesos ang ginsaka tugaman sang pagsaka sa live weight. Suno kay Ramon Uberas, humalin sang pagsupply sang Negros sa Luzon sang baboy, nagsaka ang presyo sini kag tayuyo na ini nga nagmahal. Igo man lang sila nga makabawi kay apektado man ang budget sa bumalakal. Sa kamahal suno sa iya, imbes nga 1 ka kilo, tunga sa kilo o kung pang panakot na lang ang ginabakal. Hindi kay ang ginabigya namon do parehas nang importante may baboy lang kami. Mabigya namon kag mauli sa kapital kag sa mga tao mga sweldo sa tao, mabayad sa mga amon Sa monitoring sa Provincial Veterinary Office, nagsaka ang presyo ng baboy sa 864 pesos ang average kada kilo. Sulusobra sa 2 ka pesos naman ang average ng ginsaka sa presyo ng cara beef kag karne sang baka. Samtang nagsaka man ang presyo ng kilo sa manok sa Burgos Market. Sa Lunes, 5 ka pesos ang ginsaka.
185 pesos na karon ang whole dressed chicken. Jutay ang supply, suno sa manugbaligya nga si Jeremy Bagyoso. Masaka pagiguro ma'am kahit daw iwat sa bungang manok. Amo na ba sa supply? Oo, ang iba batiin ako ganyan istorya kaya daw matamat ginakadula ng manok kay iban do ginadala ng pamanila o ang iba niya manok. Sunod kay Secretary Carlo Nograles, ang co-chairperson sa National Interagency Task Force Against Emerging Infectious Diseases, padayon ng ilang nga monitoring sa presyo sang balaklon. Ginatutukan karon ang mga lugar nga apektado o kunjutay nga supply sang baboy tugas ng ASF, kag ginapangitaan sang paagi para mahatagan sang supply. Kung magsige pa saka ang presyo, sunod kay Nograles, ginalantaw ang posibilidad sang pagbutang sang price cap, agud makontrol ang pagsaka sang presyo. It's something that we have to look at in terms of ano yung kasi nasa state of public health emergency tayo, no? So ano yung mga provisions or policies or mga laws na pwede natin gamitin. Sa monitoring, nagsaka man ang presyo sang utan kag isda sang nagligad nga semana. Tang nagaduso butong ang aton nga mga opisyalis kung bala pasugtan ini mga kabataan nga nagkaedad 10 anyos tubtob 14 anyos nga makagwa sa ilang nga mga balay. Yari naman ang matudtuod nga nagakatabo sa aton nga mga dalanon. Inisa, Kuya Manta. Una nga ginsiling sa National IATF nga pasugtan na ang mga 10 years old tubtob 14 years old nga makagwa sa balay bangod yara na kita sa recovery stage. Pero sa kagabi, ginbawi ini sang presidente bangod sang halit nga dala sa panibago nga variant sang COVID-19 gikan sa United Kingdom. Ang Bacolod ang isa sa mga LGU nga nagaayo sa IATF nga hindi lang tani anay papasugtan ang mga kabataan nga magwa kay delikado pa kag mas makalalaton ang bago nga variant sang virus. Pero kung maglibot ka sa mga dalanon, ini ang imo masaksihan. Sa circumferential road sa Barangay Bata, may isa ka grupo sa mga magagmay nga mga kabataan nga nagalambiyong sa dalan. Wala sa face mask, wala sa face shield, do wala lang sa pandemic. Nagadugsing pa sa dalan. Sa may circumferential road naman sa bahayin sa Barangay Mandalagan, may duha ka mga kabataan nga nagapanglakaton sa dalan nga may bitbit nga mga sako, laban-laban, mga nagapang scrap. Ang isa may mask pero ara sa sag-ang. Ang isa nga mas huben, wala man sang mask, wala man sang face shield. Sa dalan Lopez Haina, may nagapanglakaton pagid sa higad sang dalan nga mas magagmay nga mga kabataan nga sa dawla lang may ginakahadukan. May task force disiplina kita nga ginporma, pero hindi man tanan ila masalama. May mga opisyal sa barangay, pero hindi sa tanan nga oras sila makabantay. May mga ginikanan nga amo kuntani ang nagasaway sa kabataan. Siguro kinahanglan taanay may masampulan para may matampungawan. Kuya Manta. Ang kuwanti Barb, kung sino bala dapat ni masaway sa mga kabataan before nung dumaan mo sang medyo stricto pakita katama. Ginapang sikop ini sila, no? Mga parents mismo sa mga kabataan, ginapang sikop iban kani gidu ginapapila pa ginapudukod sa mga lungon, may mga upan sa iban nga mga lugar, di ba? Ginapapulaw sa mga lungon, may mga amo na nga mga style pero subong do di taman malikawan nga mahambal gid nga do nagkalma do pawala na lang iban. Ti una gid yaming iya gina responsibility sa ginikanan to ensure nga kabataan nila wala gagwa sa balay. Ti karon kung may palpak ang next naman is ang Family is barangay. Correct. Kung ako man ang point na tani Barb, si barangay kung ginaobrayan man nga mag-instricto man siya, sa taugon ang tuwan sa parents. Kung hindi pag si barangay may task force disiplina kita nga tawag, i-call pagid ang attention sa barangay. Kaya yung trust nga ginapabayan, nagalala. Ini mga kabataan, bisan everywhere na lang, kambal pata nga, hindi pagpagaon, hindi pagpagaon. At tuloy sila sa gwa. Amado pata. Daw mo na bala. Pero Ming, ang isa na madaha, in fairness naman sa mga barangay, kag sa mayara lang gid nga pabaya lang man gid nga ginikanan. I mean, you know, everything starts within you. Gid sa imo gid nga. Dapat ma-impose mo man Kaya what if hindi na ko kamba basing iban bala nga sila man mismo ang nagapasaway kag wala nagasunod. Pero namin tayo may masampulan liwat para may manuto na. Kag mo yato mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat eksakto kag balanse ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo mayong hapon.